Kag sa number 1, lalaki nga nag-ala Superman samtang nagadala sa motor, ginpapanaugan sang show cause order sang LTO. Ginpapanaugan sang Land Transportation Office Regional Office 6 sang show cause order ang lalaki nga nag-ala Superman samtang nagasakay sa motorsiklo sa may dalan sang Don Salvador Benedicto. Makita sa sining video nga gin-repost sang LTO sa ilang Facebook page nga ang ini nga lalaki ang nagahapa sa motorsiklo samtang nagadalagan ang motor kag may nagakuha sang litrato kag video niya. Sang Domingo nga adlaw ininatabo suno sa LTO kag ginapangayuan sa karon sang paathag ang rider kung nga agin himo niya ini. Sa idalam sa Section 48 sang Republic Act number 4136, wala ginatugutan ang reckless driving o kunang pagdala sang motor vehicle nga nagabutang sa alang-alang sang kabuhi sang kunsin uman nga tawo. Suno pa sa LTO, delikado ini hindi lang para sa driver nga nag-ala Superman, kundi sa iban pa nga motorista o kun persona nga malabyan niya. Sa comment section sa post ng LTO, may netizens nga naga-comment nga mas bilib sila ya sa mga nagabike nga nagatakla sa dalanon sang DSB kag padayaw pa more kay may mga motorista nga ginhawa man sa paghalong sa pagbiyahe pero may ara gid haras-haras. Ginsilima sang LTO nga padayon sila nga maga-monitor sang social media post nga nagapakita nga may mga motorista nga nagabutang sang ila kabuhi kag sang iban man sa delikado nga sitwasyon.